Bombo Business News. Nagabakho ang mga construction workers sa pungsod sa naging epekto sang flood control scandal sa sektor sang konstruksyon, partikular na sa trabaho sa small-time laborers. Lakip sa mga kabudlayan nga ginsite amo ang kabudlay sa pagpangita sang trabaho, bangod nangin limitado na lamang inisubong sa pribado nga sektor. Sa National Union of Building and Construction Workers, nagpartner na sila sa Department of Labor and Employment kag sa Technical Education and Skills Development Authority ug TESDA agon nga mabuligan ang ila sektor nga makatuon sang dugang nga skills kaangay sang welding, scaffolding kag safety officers training bisan nga limitado lamang ang budget. Una na nga ginpahayag sang records sang Philippine Statistics Authority o PSA nga ang construction industry amo nga may pinakadako nga pagnubo sa employment sa nagligad nga tuig. Nagnubo ang numero sang workers sa 4.80 million sa December 2025 halin sa 5.35 million sang December 2024 o kun buot silingon 550,000 ang nangawadan sang trabaho. Ginaangot ini sang PSA sa natabo nga eskandalo sa 2025 nga naangot sa flood control. Sa iban pa nga balita sa negosyo, atensyon sa aton nga mga motorista, yari ang posible nga hulag sa presyo sang produktong petrolyo sa sabong nga semana. Sa gasolina, posible mayara sang pagnubo sa presyo nga 10 sentimos sa kada litro. Sa diesel, posible magsaka naman sang 30 sentimos sa kada litro. Sa kerosene, posible magsaka sang 5 sentimos sa kada litro. Kabombo, Lunes subong adlaw ipagwa ang final price adjustment. Ipatuman ina sang oil companies, epektibo buwas sa aga. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Ini nga exchange rate, ginbasa naton sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sa BAP kag Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP sang nagligad nga Biyernes ang hapon. Wala sang transaksyon sa bilog nga weekend, maga-resume na subong nga aga. Ari na aton nga reference rate, isa ka US dollar, ang baylosin na bomboayan 58 pesos and 59 centavos. 7 pesos and 53 centavos ang baylos ang Hong Kong dollar. 46 pesos and 14 centavos ang baylos ang Singapore dollar. 15 pesos and 69 centavos ang baylos ang Saudi Real. Kag 69 pesos and 30 centavos baylos ang euro.